Sa Good Vibes, puto sang isa ka kapihan sa banwasang binalbagan ang ginapilahan. Sa puto, nakapundar sila sa ilang balay kag nakapaeskwela sang ilang mga kabataan. Ang kapihan ni Ronnie sa report ni Romeo Subaldo. Kada alas 6 ang aga, amo sining eksena sa kapihan ni Ronnie sa merkado sa binalbagan. Masako ang salaay sang kape. Kag, masako ang pagpreparar kag pagbakit sang puto. Samtang ginesteam pa, may mga nagahulat na nga customer. Pagkaluto, rekta na sa plastic, kag ginadaho sa nagahulat nga customer. Sa lola pa ni Ronnie Bahada, naghalin ang recipe sang puto. Ako sinanaghimo kay nakuha ako man ang recipe sa ginikanan ko. Kag sa lula ko gidya sa muna ay kay lula ko sa munang ginpangabuhi sa lula ko amo man ang pagkaon man lang puto kunano da kipoy suman di kanan nga ulobraho na lagi na himo nila nakita ko ako man ang nagabulig abi samtang nagaluto. Halin sang una, mabakal ng ilang nga puto pero sa nagpandemic, ginsuguran nila himo ang puto with cheese. Diri pagid nangin blockbuster hit ang ilang nga puto. Sila na mismo nagapahagan-hagan lang para makapahuway man. Kaya ang duha ka sako nga bugas, mapaubos nila sa paghimo sang puto sa 3 lang ka adlaw. Ang puto ginapilahan dire sang nagkaidihan na kami nga ibutangan namon sang cheese. Pero sang wala pa yung mapilahan ya, ang puto namon wala pa ni dugok na nga daan katawo ya. Damo giga bakal gili. Ang pagpila sila isang puto namon, sugod na to siyang pag-pandemic kay gusto namon yung kwan ang tao may may social distancing, hindi magdinasok. Sunod sa mga customer, pinasahi-abi ang sabor sa ilang nga puto. Hindi man siya bili when it comes to sabor kag ang texture niya. Ma-compare mo siya as special puto gid siya. 1975 pa nagsugod ang ilang nga kapihan. Sa puto kag sa kapihan, nagahalin ang kwarta nga ilaging gamit sa pagpakasal sang iyang nga misis. Diri man naghalin ang ilang nga pagpaeskwela sa ilang nga kabataan, pati na ang ilang nga balay. Ang napundar sa pamilya namon ni Mrs. ang pagpaedukar sa kabataan. Pag ang balay abi namon diri nga diri kami sa una nag-start sa barangay San Pedro, may balay kami ganay kinabtan tubtang nga kinanglan sa gobyerno. Oo. Nga ginuon dalan, di siyempre hindi amon dota. Gibli kami nakakuha kami pisto dito sa may barangay in Claro, pero dito kami nakapundar sa amon nga balay. Halin sa binalbagan karon, may kabangkalan pa sila nga branch kag ginapilahan man.